Rabia Mateo, handa na sa pagsabak sa Miss Universe pageant. Matahom kag puno sang kumpiyansa ang pambato sang Pilipinas sa Miss Universe 2020, si Rabia Mateo. Nag-abot na ini sa venue sang competition sang Mayo 10. Handa naman ang mga bayo nga iya pagasuksukon. Isa sa mga designers sini amo ang Ilonggo nga si Rufy Itaas. Siya ang nagdisenyo sang gown number 16 nga ginsuksok ni Rabia sa isa sa mga pre-events sang pageant. Inspirasyon ni Rufy sa pagdesign sang gown amo ang Iloilo River sa Cagabihon. Ini ang human sa Hablon Cloth. I feel honored and blessed kay isa sa mga naubra ko na suksok sang aton very own Queen Rabia. And this is not just for me, but this is the whole city. Kay before ko ginubra ang muna nga dress, ginpanumdum ko kung ano ang ma-offer sang Iloilo City sa international stage. And I know that is Sablon. And nakita ko gid Sablon ang resemblance niya sa Iloilo River kung gabi. Kay ang reflection sang gold light sa may Iloilo River nga naga-remind sa aton nga maskin ano pa kabudlay sang pangabuhi basta nagabuligay kita. Makaya tagid kung ano man ang subong nagakalatabo sa sini nga pandemya. To my fellow Ilonggos there, please support our very own Rabia Mateo this upcoming Miss Universe 2020. Kay kung ano man ang dungog nga makuha ni Rabia, dungog taman-tanan nga mga Ilonggo. And always remember, magbuliligay kita tanan para malampasan tani kung ano man ang gakalatabo sa subong nga pandemya. Mensahe sini para kay Rabia. Hi Rab, always remember nga ari la kami di mga Ilonggos nga nagasupport sa imo. Kag panumdumon mo gid always ang ginhamba ko sa imo nga go back to your core and know your purpose. And dream high and fight for that dream. And always updon mo gid si God kung sabihin ka man kakadto kay wala gid imposible kung mapati ka lang permi sa iya. God bless and good luck this upcoming Miss Universe 2020. Miss Rabia! Okay lang po! Bisan sa luwas sang pungsod, bugos ang suporta sa mga Pinoy sa Ilongga Beauty. Si Blue Vergara nga 3 na katuig nga nagatrabaho bilang isa ka phlebotomist sa USA, nag-check-in gid sa hotel ni Rabia, agod personal nga makita kag makamusta ang kandidata sang Pilipinas. So, sang una ko nga adlaw nga nakita si Miss Rabia Mateo, hindi ko gid in-expect nga makita ko siya sa hallway kay makadtugali sila mampamahaw ata. So nakita ko gid siya, ay nagwa gid ako pagka-Ilongga ya, nagsinggit gid Kuya Rabia. Tapos naggambag gid Kuya nga Ilongga. Kung sabihin nga kay proud gid kita mo, proud kita kung di kita naghalin. Tapos nag-hi siya, nag-wave siya, nag-friendly gid siya katama, naghambal siya kamusta. Ang ko ay apa, hindi ko balaan ko ano ako ni hambal sa video. Kay kagwapa gid siya, lain siya sa personal kag sa picture, mas gwapa siya sa personal. Tuod. Tapos, sang ikaduha ko siya nga adlaw, sang nakita ko siya dito, nakuhaan ko siya video, naka-istorya siya kay mama, naka-istorya siya sa akon, nakakuhaan ko siya video sang greetings para sa Mother's Day. So, ginpost ko man nagto sa akon nga social media account. Ano gid siya ka down to earth katama, approachable gid siya katama, humble gid siya katama. So lain gid siya ang feeling at may ara gid nga mga taga Ilonggo nga nagasuporta dito sa iya, upod sa iya way to the crown. Ako nagid message sa mga Ilonggo fans para sa upcoming Miss Universe pageant. Kailangan ni Miss Rabia ang atong gid suporta. Win or lose, siya gid ang atong Miss Universe Japon niya. 74 ka mga beauty queens gikan sa nagkalain-lain nga pungsod ang magakompete sa 69th Miss Universe pageant. Ang koronasyon pagahiwaton na sa Mayo 16 kag malantaw sa Pilipinas sa Mayo 17. Pangabay ni Mateo nga suportahan ini sa toughest battle sang iya kabuhi. Maayong adlaw sa tanan sa pinalangga ko nga mga Ilonggo, ari na ko di subong sa Florida. And Miss Universe is just a couple days away from now. And I've been preparing really hard. Ginaobra ko gid ang akon nga makaya para maging proud man kamo sa akon. Kag bit-bit ko gid sa akon nga tagipusoon ang aton nga syudad, ang syudad sang paghigugma. Kag madamo gid nga salamat sa tanan nga mga Ilonggo nga naka-vote na sa akon sa Lazada application. Sa mga wala pa,
you still have a chance to help me get into the top 21. Dako gid ni nabulig sa akon kag gusto ko gid ibandera sa ilatanan kung ano bala ang ma-offer sang isa ka Ilongga sa bilog nga kalibutan kag tani mabuligan niyo ko. Baan ko subong this is a challenging time for every one of us. That is why, guys, I hope that we still continue to be united in this fight against pandemic, against the problems in our society. We need to build a stronger community for everybody. Kag tani, sa May 16, kung ihatagid man sang Ginoo tani, maipuli ko liwat ang ikalima nga Miss Universe crown sa aton nga pungsod kag sa syudad naton nga ginapalangga ko gid. Madamo nga salamat kag mabuhay kita tanan. Sa mga Ilongga fans, sarang mapakita ang inyong suporta pinaagi sa pag-vote online. Mag-download sang Lazada app, kag pilion ang litrato ni Rabia Mateo, kag i-click ang vote sa litrato ni Rabia Mateo. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol. Iloilo City Office of the Building Official nakabaton sang 1,048 ka mga application para sa construction project subong nga tuig. Temporaryo nga nauntat ang mga aktibidad sa syudad sang Iloilo sang nakaligad nga tuig bangod sang COVID-19. Tubtob subong, may pila pa ka mga establishmento ang nagpabilin nga serado. Pila sa mga negosyo ang wala sa gihapon nag-ooperate. Sa pihak sini, maobserbahan ang konstruksyon sang pila ka mga estruktura sa syudad. Sa listahan sang Office of the Building Official halin Enero tubtob Abril sini nga tuig, may 1,048 ka mga application para sa pagpatukod sang estruktura sa syudad. 494 sa mga application para sa construction activity ang aprobado na. Para kay Mayor Jerry Treñas, madamo sa mga investor ang nagakaganyat sa pagdala sang ila negosyo sa Iloilo City. I think nakita nila it is because nga Iloilo continues to be attractive for investors in spite of the pandemic. Kag siguro ang tanan nagasulod na nga daan subong so that after this pandemic, ready na sila, ari na diri sila sa aton lugar. Ginpahayag ni Engineer Mavi Gustilo, head sang Iloilo City Office of the Building Official, kung ikumpara sang nagliligad nga tuig, mas mapos na ang pagproseso sang building permit, bangod ang talatapan nangin isa na lang ka one-stop shop para sa mga magaproseso. One-stop shop naton bala nga na-collocate na tanan ang mga departments naton diri involved sa pag-process, especially let's say ang assessor ari diri ang nag-create bali si Mayor sini ginakwa niya man sini nga maka-create kita di sang isa ka one-stop shop nga office. So ari diri subong sa Obo, ara siya ang Bureau of Fire, ara ang zoning assessor kag ang treasurer's office. Sa una, kung pila ka steps subong ya, nagkuan kita sa 4 steps na lang. That is ang pag-submit sang aton mga receipt of applications and ang documentary requirements, receipt of order of payments, ang payments of fees and charges, and ang last is ang pag-claim na sa mga permits and certificates. Inisubong is makuha naton within 5 days for simple transactions. Kung complex, inang daw siling mo daw dagko na yabala mga pila na ka-story, gahatag kita 15 days sina. Dugang pa ni Engineer Gustilo, bisan sa tunga sang pandemya, padayon sa gihapon ang construction activity sa syudad. So sa subong ang aton nga constructions, aside from sa aton nga mga public infras, nga kadamo-damo sang projects sang aton mga local government unit, ang sa private is ara man. Subong naka-start na gani ang Terranza. Nakita mo na ang 30-story naton diri along Arroyo. And then sa mga warehouses damo man, ang iban sini usually is may mga depot. Ang sa 494 ngani mga ang residential is madama man mga 200 plus. Asay ang inibala nga tawag naton nga ara kita sa period sa mga pandemic, daw gi-expect kita tani nga daw wala. But then daw nagsala ta daw ang tao I don't know naka-adapt na gid man guro sa new normal.
Nagapati man si Engineer Gustilo nga ang pagdamo sang infrastruktura sa syudad nagapatimaan lang nga padayon ng pag-uswag sang Iloilo City. Sandig sa datos ang talatapan subong nga tuig, mayara na sang 81 ka mga commercial building kag kapin 200 ka mga residential building ang igapatindog sa syudad sang Iloilo. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Busking sa Iloilo River Esplanade ang nagahatag sang alternatibo nga palangabuhian sa mga Ilonggo musician nga nadulaan sang trabaho. Matahom nga sunset kag musika. Ini ang masaksihan kon hapon halin Biyernes tubtub Domingo sa pila ka porsyon sang Iloilo River Esplanade. Ang mga dagatukar among mga Ilonggo musician nga nadulaan sang palangitan-an bangod sang COVID-19. Agod may kita, bisan paano ilagin sulod ang busking o kunang pagtukar kag pag-perform sa mga public places para sa voluntary donation. Isa ang saxophonist nga si Noy sa nagbusk sa Freedom Grandstand samtang ginapatigayon ang batch 2 sang Art in the Park. Okay gid. Actually, overwhelming man gid ang mga comments kag we have received a lot of love from them, from local people, from our neighbors, di ba, especially. Kag especially kay Mayor gid, he gave us this splendid opportunity to busk, to share our music, to share our love for the people, for love for music. Kag dako gyud siya naka-opportunity, although it's not gid dako ang kita, pero it's a way to bring back the music that has lost during the pandemic. Ini ang pinakauna nga busking event sa Iloilo River Esplanade kag ginsuportahan ni Mayor Jared Treñas. Tuman man ang kalangkag sang publiko, bangod hindi na kinahanglan pa magpadulong sa luwasang pungsod agod maeksperiensyahan ang busking. Nagpasalamat ang mga buskers sa pagbaton sa ila kag padayon nga nagaapila sang suporta. My message to the Ilonggo people is magpadayon lang, although it's been a tough time, hard time for everybody. But still, music is there to comfort us. So that is why we are here to busk everyone who are passing by. Ginkalipay naman sang alkalde nga natigayon ng busking sa syudad. Isa ini kapaagi sang lokal nga panguluhan nga mahatagan sang palangitan-an ang mga Ilonggo musician nga naapektuhan sang pandemya. Well, ginaamat-amat ta because we feel nga kadamo gid sektor nga apektado. And we are hoping matapos na ning pandemic para makaamat-amat na kita recover. May kapin 80 ka mga Ilonggo musicians nga kabahin sang Music Cares ang nagupod sa busking. Magluwas sa Iloilo River Esplanade, sila ang nagabusk man sa mga mall. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol.